Gobernador sang probinsya sang Negros Occidental, mahagahatag sang 1 million pesos nga reward money sa kung sino man na makahatag sang insyaktong impormasyon na tuhoy sa natabo nga pagpang-ambush sa vice-alkalde sa Banwa sang Moises Padilla. Yaring report. Matapos ang madugo nga pagpang-ambush sa mga Garcia kahapon sa Barangay Inulingan, Moises Padilla, nga nagresulta sa kamatayon ni re-electionist councilor Michael Garcia kag Mark Garcia nga utos sang vice-alkalde, 1 milyon ka pesos ang padya ang ihatag ni Governor Alfredo Marañon Jr. sa makatudlo sang mayor nga responsable sa among nga hitabo. This is politically motivated, politically related, politika ini tanan. Ginapanawagan man sa amay sa probinsya sa Malacañang ang pagbulig agon mahatagan sa hustisya ang mga biktima. Ini maluwas pa sa mas mabaskog nga panawagan nga ipaidalom sa Comelec control ang lugar, apis sa ring ipaidalom na ini sa category red ukon isa ka area of grave concern. Kamo nga taga Magalyon, diri kamo gapuyo, diri kamo nataw, diri kamo mangimatay. Proteksyonan nyo ang inyong lugar, inyo ini. Hindi kamo mapagdaog-daog sa mga tao sa ibang lugar. Dugang naman nga puwersa ang ginpadala sa militar kag NOCPPO agud mas mapadasig ang investigasyon kag masiguro ang kalinong sa lugar. Latag na rin talaga yan, nabibigyan talaga sila ng additional na tropa yung Espadilla. So kapag Comelec Control, of course, talagang nakatutok na lahat doon yung masiniri ng PNP at saka Philippine Army para lang panatili yung katahimikan doon sa lugar. Sa bahin sang vice-alkalde, sigurado ini sa ginatudlo nga responsable sa pagpang-ambush. Hugpong pagid sila, hag mag-isog sila. Ang nakapyutan namang pangamuyo. Kinanlan, mag-isog sila. Ginakwestiyon man sini ang nanging posisyon sang Comelec, apisar sang una na nga panawagan, nga ipaidalom sa Comelec control ang among lugar. Gitinguwaan sang news team nga makuha ang bahin sang ginatudlo ni Vice Mayor Yulo nga utok sang pagpang-ambush, apang wala pa ini sa karon makahatag sang statement. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas. Isa ka emergency meeting ang ginpatigayon subong nga hapon, kaupod si Comelec Commissioner Rowena Guanzon agon matalakay ang ginaduso nga pagpaidalom sa Comelec takeover sang Banwa sang Moises Padilla. Yaring report. Magluwas sa presensya sa mga ginapasuni rebelde nga nagapangilkil, mas ginatutukan subong sa Provincial Joint Security Control Center ang sitwasyon sa politika sa Moises Padilla matapos ang natabo nga pagpang-ambush. Isak emergency meeting sa Provincial Comelec Office ang ginpatigayon agud diskusyonan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kag 303rd Infantry Brigade ang natabo nga insidente. Personal ni ginpamunuan ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon ang isa closed-door conference. It's bigger than it looks, no? So the commission on elections will take this matter very seriously. Ginahulat pa ang mga masunod nga tikang kag pinal nga desisyon sa Joint Security Control Center kay ini ang mga inbasehan sang pulis kag militar kung kinahanglan sang dugang nga puwersa nga i-deploy sa Moises Padilla. Naghatag sang 24 oras si Commissioner Guanzon agon matapos ang tul-id nga investigasyon kag makapagwa sang rekomendasyon ang Provincial Joint Security Control Center. Dapat in step tanan, ang PNP, ang Army, in step. Kay we don't want the people to lose faith in elections. Nagpasalig ang NOCPPO nga handang kapulisan nga magbantay sang hugot sa seguridad sang kapumuluyo. I really thought na hindi ni matabo sa ato niya sa Negros mo. We are civilized people here. Ga eleksyon lang taya. Pero why bala siniya mo ng patyanay do. I mean, na daw with impunity na giniya nga ambushan ang kandidato. Makakilibot ang ulihi nga natabo nga ginakabig ni Guanzon nga hindi makatawo. We cannot disclose the numbers, but of course we will deploy more troops there. Magabasing Comelec and Bank sa rekomendasyon kung kinahanglan gidman nga ipaidalom sa Comelec control ang Banwa sang Moises Padilla. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.